Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sini nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Tiyempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agod makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agod madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Star FM Sunday Program Review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites in its Number 1. Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 9 minutos na ang nakalipas sa takta nga 2:00 sa hapon.
Maayong hapon sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki sa mga nakatune na sa aton sini nagasigabong nga frequency ang 630 kHz 630 sa lilisuan sa inyo si tag sa mga radyo. Sa malabutan sa aton si paguragwag, hello, hello, hello and good afternoon. Sa tanan nga nagapamati na dila karon sa aton sini iyang nagasigabong nga 630 no 630 kHz sa lilisuan sa inyo si tag sa karadyo. Kaangay sini mga kabombo no. Ang ini nga radyo kung sa diin wala sang wala naka-fix no sa isa lamang ka estasyon no. Ang ini nga radyo mga kabombo ang poderoso sa nasilingkunan no. Bisan diin pa kita magkadto, ano pang aton siniyang status in life, basta may radyo lang yaya mga kabombo ya. As if balang ara kita no sa bugos na kalibutan. Mahibaluan naton ang nagakatabo sa aton sining komunidad, sa aton sosyudad, sa aton nga pungsod Pilipinas kag kun ano ang nagakatabo sa bugos nga kalibutan. Amo ina kapoderoso sang radyo. Kag kon pamati na kamo, naka-tune in kamo sa Bombo Radyo, especially sa aton sining area of responsibility, ang Bombo Radyo Bacolod. DYWB Bombo Radyo Bacolod, 630 kHz sa lilisuan sa inyo sitag sa mga radyo, no? Makuhaan ninyo sang matudtod nga mga balita, hindi fake news. So welcome na diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Kamo dira nga naga-tune in sa aton sininasigabo nga 630 kHz. By the way, sa hindi malabutan sa aton siniiya nga 630 sa gihapon, gina-enjoy kita. Tinaagi sa aton siniiya nga pag-log on sa aton official website ang www.bomboradyo.com. Again, www.bomboradyo.com, the official website of Bombo Radyo Philippines, the #1 radio network in the country, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Again, www.bomboradyo.com. Sa mga Bacoleños ka negrense, pwede ka mo iya makadiretsyo man, no? Sa kunluyag ninyo, may baloan kung ano ang nagakatabo sa aton siniya nga dutang na tauhan, sa aton singa hometown, pwede ged, no? Pinaagi sa aton siniya nga diretsyo sa aton sininga local website, ang www.bomboradyo.com/Bacolod. Again, ang aton sing local website, www.bomboradyo.com/Bacolod. Wala lawon sila mga kabombo, pwede makita kapamati sa aton siniiyang cellphone kung na-downloadan na ninyo. Kung downloaded na ang aton sining Bombo mobile application, no? Aton sining Bombo mobile app sa inyo sinitag sa cellphone, wala gidya problema. Makapamati ka mo sang crystal clear nga live audio streaming. So kinahanglan downloadan ha sang Bombo mobile app. Sa mga wala pa naka-download, kinahanglan kompletuhon gid, well equipped ang aton sini nga cellphone kay bisan diin kita magkadto bit ang cellphone ta. So it's not already a luxury ang cellphone kundi it is already a necessity. So kinahanglan aton sini nga cellphone kompletos ricados, no? Well equipped, embedded na ang Bombo mobile app. Para makapamati ka mo sa aton si crystal clear nga live audio streaming. Sa mga nag-enjoy naman din karon sa aton siniiyang Facebook Live, hello! Kaway-kaway sa aton sini nga nagalantaw, no? Ang aton sini Facebook Live watchers, good afternoon dira sa inyo. Sa tanan dira nga nagapa-reserna, nagapadala sang ila siniiyang mga mensahe. Thank you so much mga early birds, no? Early birds catch many worms. Kasi temprano pa mo, no? So since temprano pa, ginag-greet ko gidya sila si Sir Scorpion Red, no? Sakay Sir Ferdinand. Hello Sir Ferdy, aka Scorpion Red. Good afternoon.
give my regards sa aton dira nga mga Filipino communities sa imo siniiya nga nahamtangan, no? Dira sa Canada, am I right? Canada, yes. Kag sa aton siniiya nga mga nagpadala diri si Ma'am Ana Sinoro. Good afternoon lang gid. Sa iya sini nga mga kilala sa Santa Barbara. Good afternoon man. So padala na kamo sa inyo si mga mensahe dira sa aton siniiya nga Facebook Live. Kag by the way, no, sa aton siniiya nga mga wala pa nakahibalo nga may ara kita sang YouTube channel, no? Ang DYWB Bombo Radyo Bacolod may YouTube channel na. Try to check it out now na. No, lantawan nyo kami, lantawan nyo si Miss Jazz, lantawan nyo ang amon si mga programa, just like this very moment, no, ang kahapon lamang program, kadto kamo ba sa YouTube, no, paitaon nyo dira ang YouTube channels ng DYWB Bombo Radyo Bacolod, kag para nga ma-enjoy, no, ma-enjoy ninyo kami sa aton siniiya nga YouTube channel, mga kabombo. We are live now, no, sa mga naglantaw na dira sa YouTube channel. And don't forget, when you are in sa aton singa YouTube channel, don't forget to like, share, subscribe, and hit the bell. Okay? Para for new live programs, no, for further notifications kung may ara kita sa mga live programs, mga kabombo, no, ma-inform kamo, ma-notify kamo. At sige, sa aton sini nga mga dear listeners, sa aton si mga pinalangga nga matag palawati, sa aton si Masuki. Once again, ini ang inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa sining adlaw sang Huwebes, Petsa 25 sa bulan sa Nobyembre tuig 2021. By the way, sa sining hapon, ang aton siniman nga pagpangagda sa inyo magpadala sa inyong mga kasaysayan. Aber hindi maghuya-huya nga magpadala sa inyong mga kasaysayan, no? Kay mapuslan baya naton ang inyo sa mga true to life stories, no? Once nga isulaton ninyo, ipadala ninyo diri sa kahapon namang program, kag basahon ko sa kanginan, madamo gid baya ang makakuha sang leksyon kag inspirasyon sa aton sining mga naagyan. Only yesteryears, only yesterday, huh? Ang aton sini kahapon na gid lamang nga mga nagkalanabo sa aton sini nga kabuhi, no? Past is past, yes, let bygones be bygones. Pero ang mapulutan naton nga mga life's golden nuggets, no? Mapuslan pag naton sa aton si pagpanglakaton padayon nga pagpanglakaton sa aton si pagpangbubuhi diri sa kalibutan nga ini mga kabombo, no? So padala na kamo ha, kung nahuya-huya pa kamo, wahigid problema. Pwede kamo iya ka usar sang alias ni gani sang code name, okay? Sige sa mga maluyag dira magpadala, una sa tanan, no, mas mahapos kung i-email ninyo sa email address sang Bombo Radyo Bacolod. Ang email address sang DYWB Bombo Radyo Bacolod in small letters, bombo_bacolod at bomboradyo.info. Again, bombo_bacolod at bomboradyo.info. No? Sa mga maluyag dira magpadala sa ila siniiya nga mga kasaysayan via email. Okay? bombo_bacolod at bomboradyo.info. Pwede man pinaagi sa aton sining Facebook fan page, no, ibutang sa inbox, no, i-private message mga kabombo, ibutang sa inbox ang inyo si makasaysayan. Pwede man sa FB Messenger ni Miss Jazz, just look for me, Jazz de Jesus Madrigal, no. I'm so sorry, ang prioritize ko sa FB Messenger ang inyo sini nga mga kasaysayan lang gid ha. Okay, para kay kadamo nga daan, para nga kung makitaan ko, no, ginahatagan ko ginapanahon nga buksan na akon si FB Messenger kay pertigid kadamo, no. So ginauna ko gid once ka makitaan ko that it's all about your true to life stories. Sa mga aton sini nga mga kauturan, don't be hesitant, no, to share your life stories. Who knows, madamo pa kita nga mga kauturan nga matandog ang ila sa tagipusuo, no, ma-minister
ay ila sinitag sa ka mga tagipusoon kag makabulig kita, no? Mangin mapinos lanon ang aton siniiyang nga mga kasaysayan kung igapaambit naton sa kahanginan. Sa mga maluyag dira magpadala kung layo na gid isulat way gid problema. I love your letters, no? Especially sa mga nasulat sa yellow pad. Namian ko na kay may linya kag kanami isang agi, no? Kinanglan dako-dakoon nyo man para nga maintindihan ni Miss Jazz. Kag i-address sa aton siniiya nga mailing address. Ang aton si mailing address kahapon lamang program, care of DYWB, Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. Okay, nakita dira mga kabombo sa aton sini nga mga dear listeners, sa aton si Masuki, bao ara na gani o ang mga nagamensahe, nagatry sa aton sini iya nga YouTube channel. No, wala labot sa aton si Facebook Live, gina bulos-bulos ko lang. Sa aton si YouTube channel, ara si Mary Pamolaya. Si Mary Pamolaya. Dasig lang pag-search ko, ara dayon, ang Bombo Radyo Bacolod Live. O si Mary, no? Mary Pamolaya. Salamat, gid, no? Make it a habit, no? Nga maglantaw ka mo sa mga programa sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, dira sa aton sini nga YouTube channel. Subuman si Francis Boyson. Maayong hapon, Miss Jazz, watching live in Quarantine Hotel here in Makati. Ahay. Ano ka, Francis Boyson? Are you an OFW nga bag-o lang naghalin sa Gwa sang Pungsod? Kag magabakasyon diri. So welcome back, welcome home. Pero kung gina-quarantine ikaw because you are positive, COVID-19 positive, don't you worry, no? Just relax, i-quarantine mo ang kagalingon mo for the sake of your family or at the same time, pahuway-huway, no? And don't forget to pray para nga ang kabakod mo magapadayon, no? Emotionally, mentally, because God is always there. He is our great healer. All we have to do is to pray. Baka muyo lang gid. There is power in prayer if amo nang imo sin sitwasyon. What's your situation now, no? Francis Buison, thank you. Silingya maayong hapon, Miss Jazz, watching live in Quarantine Hotel diri sa may Makati. Or pwede man isa ikaw sa mga ano dira, no, mga staff nga naga-utitid sa mga gina-quarantine. Pwede ba, no? I don't know. Pero salamat gid, Francis Buison. No? Okay, nagsabat siya dahil, I am a seafarer, Miss Jazz. No? Kaabot ko lang yesterday. So welcome back. No? Good for you, Francis Buison. Okay? So just follow and obey the protocol para sa kaayo naton tanan-tanan. Para hindi na magsalangisag kag parang ang time mo ma-maximize mo, no? Ka magpauli ka sa imo siniya nga mga pinalangga nga pamilya. I'm sure excited gid sa paghulat sa imo sini nga pagbalik. Thank you so much, Francis Boyson. Si Isabel Cantila. Good afternoon sa imo, Isabel Cantila. Initanan mga kabombo sa Facebook Live, sa YouTube channel. Sa Facebook Live naman, ara naman niya si Keith Robert Helzinger. Good afternoon, Miss Jazz. Kag sa Negros Island, stay safe mga Negrense. Thank you so much, Keith Robert Helzinger. Si Danthia Merced Flores, Miss Jazz, happy listening, watching here sa may Bago City. Si Ma'am Juvie Sarge Amodente, good afternoon, Ma'am Juvie. Silingya, I don't want to miss your program because I think I'm already addicted to it. Thank you so much, Ma'am Juvie Sarge Amodente. No? Once gara ka sa iba na pungsod, si Ma'am Juvie, by the way, is listening and watching dira sa may New Zealand. Once ikaw isa ka Filipino nga ara sa iba na pungsod, I'm sure, no, sa aton siniya nga mga kauturan sa abroad,
ang delight bala nga makapamati kamo, makalantaw kamo sa inyo sininadakuan nga mga programa kaangay sang Bombo Radyo, no, kung ara kamo sa pungsod, you feel at home, no? And ang homesickness ninyo, ang pagka-homesick ninyo, mabuhinan, gid baya, no? Especially kung ang mabatian yung aton sininga dialect, which is Hiligaynon, kag ang nagahambal mga Ilonggo kag Ilongga, just like sa kay Miss Jazz, no? Di kundi daw nang-inhabit na. It's a hard habit to break. Ang pagpamati sa Bombo Radyo. Thank you so much, Miss Jovi Sarge Amodente. Bao, nagadamo lagi sila sa YouTube channel. Manoy, di man sila yung magpabitin. Si Loville Hambaro. Good afternoon, Miss Jazz. Siya, correct ginaya, Bombo Jazz, no? Ang ginahambal mo, correct ginaya. Thank you so much, Lovie Hambaro, no? Subong man sa kay Isabel Cantila. Good afternoon. Philippine Standard Time, 25 minutos na nakalipas sa takna ang alas 2. So, gina-welcome ko gid kamo tanan sa YouTube channel sa Bombo Radyo Bacolod, sa Facebook Live, kag subuman sa aton sininga Bombo mobile app, sa aton si tag sa ka-cellphone, sa aton si official website, local website, no, sa live audio streaming, and of course sa mga nagapamati dira sa 630 kHz. Hello and good afternoon, no? Sa sininga hapon, may ara kita sang true to life story nga pagabasahon. Aton sininga letter sender, nagapakilala lamang sa kay Limuel. Limuel is 37 years old, sang Banwa, sang Pontevedra. O sa nasiling ko na pa dalamang kamo sa inyo si makasaysay, nagul makuha naton sa leksyon kay inspirasyon. But before that, ari anay aton si pambukas nga mahanon paragid sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki, sa mga naga-enjoy, LSS, Last Song Syndrome, sa mga produkto sang Bombo Music Festival. Ginapabugal gid ini sang Bombo Radio Philippines kay kaugalingon ini nga paindis-indis sa pagkompose mga original songs. Ining mga produkto sang Bombo Music Festival yati forever na iniyang mabatian sa mga programa sang Bombo Radio kag Star FM, specifically diri sa aton programa kahapon lamang. Kay sa kahapon lamang kita makaulo-unwind kita diri mga kabombo, no? By the way, good afternoon sa imo Cassie Hisona. Nagalantaw man siya sa YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Cassie Hisona. Good afternoon, Miss Jess. I think kilala mo gid ko. Cassie, sino gid ang tudtuod ng mga ngalan? Kung Cassie Hisona, wala ko sa may kilala nga Cassie Hisona. Apelyido lang nga Hisona. Upo diri namo, no? Sa drama department ang apelyido nga Hisona, no? Isa ka respetado nga writer kag subuman na drama artist, no? Pero Cassie Hisona do hindi tagi ka kilala. Pero kung magpakilala ka sa imo si matudtod nga ngalan, basi pa lang, no? Kay suno pa sa imo, I think kilala mo gid ako. Sige. Salamat kid Cassie Hisona. Yaring aton si pambukas nga bahanon para gid sa inyo tanan para sa aton si mga pinalangga nga matagplamati sa aton si Masuki, aton si bahanon produkto sa Bombo Music Festival 2018. Ang ini nga bahanon ginatiguluhan Kiss Broken Hearts Goodbye. Nanamian ka mo, no? Gin-compose ka gin-interpret. He is the composer and he is the interpreter at the same time. Ni Adrian Vicencio, no? Adrian Vicencio, taga Tigmamali, Valderrama, Antique, isa ka Antiqueño, no? Sa ginakabig bala nga Kinaray country. Kumamati ko na sa Kondomingo sa program ni Bombodan. Ga-request sang mauli na ako sa Antique, mapuli sa Antique. Bao ada nga ka LSS man kami sa husband ko ni Sir Dennis daw nanamian naman siya magpamati. Mauli na ako sa Antique. Nami, no? Kay nahidlaw rontaken kay nanay kag tatay, mauli na ako sa Antique.
kay nahidlaw rontaken. Kanami, no? Ti iniya, ang nag-interpret, ka nag-compose ng bahanon, isa man kakaraya, no? Sa Kinaraya country, ang composer si Adrian Vicencio, no? He's also an artist. He plays musical instruments. Of course, ayan sa niya nga tingog nami man, no? And he goes with his music with the surroundings, no? The singing of the birds and the hustle of the leaves and the whistle of the wind. Isa man din siya ka-band vocalist, no? Yari mga kabombo ang ambahanon, Kiss Broken Hearts Goodbye during the grand performance night sa Bombo Music Festival 2018. Mga kabombo, ato lang tuwon sa Facebook Live, sa YouTube channel, pamatian naton ka sa 630 kHz sa aton siniiya nga Bombo mobile app, no? Mga kabombo, ang ambahanon, Kiss Broken Hearts Goodbye. Here it is. I wrote this song based on my own experience. And I dedicate this song sa lahat po ng tao na nagmahal at sa lahat ng tao na hindi natakot masaktan. Para po sa inyong kantang to. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Times change to turn dreams, falling apart, gone somewhere. I have loved you more than I could. Baby, letting go deeply hurt. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. As my life goes on, I know I will love someone new someday. I have loved you, needed you, but never made you stay. Loving too much hurts too much. The pain is here in setting free. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. As my life goes on, I know I will love someone new someday. Kiss broken hearts goodbye. All flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just kiss broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms.
somewhere. Wow, katahom ged, no? Paborito nga soundtrack sa aton sini nga mga paborito man nga drama, no? Diri sa Bombo Radyo ang Kiss, Broken Hearts Goodbye, produkto sang Bombo Music Festival 2018, mga kabombo, no? Kanami gid sang pag-interpret sang composer himself kasi Adrian Vicencio nga isa man ka no, taga Tigmamali, Valderrama, Antique. Bawd na kayo humgi ko di sa kay Danthea Merced Flores. Siling niya, takon kay taga maasin gid takon, Miss Jazz. Thank you so much, Danthea Merced Flores, taga maasin, Antique siya gali. Thank you so much, no? Kanami man baya pamati, ano daw daga takilid ka nagarinagumo bala, no? Ang aton si mga dialect may mga kinaiya, no? Ang mga originality sa aton siniya nga mga dialekto ng aton si mga dialects sa Hiligaynon naman niya ti amo na yang ginatawag nila nga malumanay, lambing daw kaanggaan bala, no? Am I right? No, kita nga mga Ilonggo. Okay. We love our own dialect. Ti sige just like sa mga karay-aman dira ho. Katahom nga ambahanon, so pwede ka mo dira ka ano man ka sulat sa mga matahom nga ambahanon based sa inyo sini nga mga eksperyensya sa kabuhi. Kay initanan kalabanan sang produkto sang Bombo Music Festival nga mga matahom nga ambahanon nga nadala sa top 12 kang naging kampiyon, naging major prize winners, kalabanan na ma-experience sa kabuhi nga ginsulat nila mo, no? Ginsulatan nila sang lyrics eti from the heart gid ti kundi hapos na lang mag-compose. So pwede ka mo dira ka compose mga kabombo, no, sa inyo siniya nga mga kasaysayan sa kabuhi kay once nga mag-okay na ang tanan, makapustro na kita sa aton siniya tuigan nga paindis-indis ang Bombo Music Festival kundi ready na ang inyo siniya nga mga kasaysayan. I thought you will forever be, makanta gid si Miss Jazz, no? The brightest star for me, and I promise I will stay in love with you till the end. But times change, falling apart, gone somewhere. I have loved you more than I could. Babe, letting go deeply hurts. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms, forgetting me. As my life goes on, I know I will love someone new someday. Kiss broken hearts goodbye. There you have it, mga kabombo, no? Sa aton si mga pinalangga nga mga listeners, watchers dira, no? Diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Ulo angga ni Miss Jazz, ulo unwind kita, no? Hindi naton pagseryosohon ang kabuhi. Although nga seryoso ang aton si pagpangabuhi diri sa kalibutan, pero when it comes to problems, no, mga trials in life, hindi gina naton pagseryosohon gid nga palitikan gid nga to the point nga hindi na tayo makaulo unwind, no? From time to time ulo unwind kita. Just like sa kay Luz V, no? Si Luz V, Luz V Hambaro. Yeah, good afternoon, Miss, just watching here from Hong Kong. Si Joe Franz Gonzaga. Sila, good morning, Miss Jazz. Ari kami sa Exeter, United Kingdom. Siguro na nagsala na ni si Joe Franz, no, sa iya sini nga message. I do my immediate research, no? Siguro di ini ang Exeter, England. Exeter gali, no? Exeter, E-X-E-T-E-R. Isa ka syudad sa England
na sa southwest England, no? Isa ka syudad sa Devon, southwest England, and it is situated on the River Exe, approximately 36 miles or 58 kilometers northeast of Plymouth and 65 miles, mga kabombo. Dira sa may England, no? Dira sa may Devon, sa syudad sa Devon sa southwest England, ang Exeter City. Ancient city gali, no? Ancient city ini Jos France, no? Salamat gid Joe France, no? Joe France Gonzaga. Good morning, Miss Jess. Ari ako sa Exeter, United Kingdom. Thank you so much, Joe France. Always take good care and stay safe. Si Mary Ann Silva, good afternoon. Subuma si Rodita Yanson, Miss Jazz, good afternoon. Wherever you go, I will still follow you. God bless you. April Rose, kanami, no? Ara naman from from Facebook Live si April Rose, ara naman sa YouTube channel. Thank you so much, Rodita Yanson, aka April Rose, no? Wherever you go, I will still follow you. Thank you. Philippine Standard Time, 40 minutos na nakalipas sa tak na alas 2. Magabuya ako na isang pila ka mga panumdo, mga kabombo ha. Ato na panumbalikan ang inyong si makasaysayan. Pagkatapos, gilamang sini. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag, ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub-tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang. Mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sang Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, nga sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig,
sabahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon, sabahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho, nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Bangod sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agod nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may gara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butanga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak ing kasugid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo maybaroan angod sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management o kung paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, ma-compost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo. Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!
Philippine Standard Time, 49 minutos na nakalipas sa tak na ang alas 2. Pabalik kita diri, mga kabombo, sa aton siniiya nga palatuntunan kahapon lamang. By the way, sa mga nagapamangkot, may kantanan sa aton sininagapadayon nga 1, 2, Panalo Promo Part 20 sang Bombo Radio ka Star FM, araw-araw balde-baldeng papremyo na may cash pa. 6 million pesos worth of total prizes nga ginapanghatag naton until sa aton siniiya nga grand draw this coming December 25 kung sa diin may himuon naman kitaya nga milyonaryo isa ka bilog no ika 74th millionaire naton kag may ara kita sang 4 ka bilog nga magadaog sang 50,000 pesos. Luzon, Visayas, Mindanao, National Capital Region. Isa diri sa aton sa Visayas ang makadaog sang 50,000 ka pesos. Ag diri sa aton sini nga area garantisado nga may 3 nga magadaog sang aton sini nga cash prizes mga kabombo no 15,000 pesos, 10,000 pesos kag 5,000 pesos. Ano pang ginaulat nyo dira? Padala na kamo sa madawang entries. For the more entries you send, the more chances of winning. Sa nagapamangkot dira parte bala sa Panyawan. Miss Jazz, paano kami magpadala kay amo ni subong amon siniya ginatumarya ang Panyawan? Basta said Panyawan, basta Panyawan, manunggal. Okay? O, sige. Amo ni ho, sabtunta everyday ang inyo si mga palamangkotanon diri. Kung said Panyawan ang inyo siniya nga baklon kag nabakal na nga mga produkto kag himuon ninyo proof of purchase sa aton si 1-2 Panalo Promo. Ang paghimo sa isa ka entry no sa isa lang na ka entry pero damo-damuon yung himo entries, okay? Ang isa ka empty blister pad ukon banig inang ginasudlan bala sa aton siniiya nga bulong nga said Panyawan ukon ang aton dira mga supplements no empty blister pad ukon banig sang Panyawan luyang dilaw, plus mangosteen, plus makabuhay food supplement capsule, ukon Panyawan banaba, ukon garlic, plus makabuhay food supplement capsule, equivalent na ina sa isa ka entry. No? Klaro kita, isa ka empty blister pad or banig sang Panyawan luyang dilaw, plus mangosteen, plus makabuhay food supplement capsule, equivalent na ina sa isa ka entry. Or, Panyawan banaba, plus garlic, plus makabuhay food supplement capsule, isa na ina ka entry. Okay na kita dira? Klaro na sa nagpamangkot? Ati sige, damuon lang ninyo bakal no sa aton si mga produkto just like Panyawan, no damuon nyo bakal kag himuon nga entry. Subuman, our Florete Pawn Shop and Jewelry, your Diamond and Pearl House, Alfonso Brandy, gets ang lasang hanap mo. Ang Rexona, use Rexona after every bath para hataw sa galaw. Ang Orocan, maayos ang buhay mo. Kag ang Silver Swan, sukang puti, sarap asim. Silver Swan, wow, sarap all-in-one seasoning, siguradong wow. Without much ado mga kabombo, arin ang aton siniya nga pinaka-main menu ang inyo sininga mga kasaysayan, mga kabombo, no? Ang aton sininga letter sender nagapakilala lamang sa kay Limuel. Limuel is 37 years old, sang Banwa, sang Pontevedra. Ang iya sininga kasaysayan, iyagin suguran, pinaagi sa pagsiling, Dear Miss Jazz. Oy, by the way, Bombolito, antes suman sa aton siniiya nga kasaysayan, ari-anay hong aton sini kahapon lamang today in history, no? Kay importante gid ini, no? Sa aton si world history, nakay balo-bala kamo nga adlaw naton ini nga mga kababaynhan, may ara kita Bombolito dira, no? Nga mga graphics, no? Timing gini ko magbalik na kita sa aton sa Facebook Live. Sa aton sini nga world history, mga kabombo, nakibalo-bala kamo nga adlaw naton ini nga mga kababaynhan. Subong nga adlaw is International Day for the Elimination of Violence Against Women. Okay? So subong nga adlaw para ginini sa aton na utod kita sa Facebook Bombolito, no? Today is International Day for the Elimination of Violence
against women, no? Kaysa kaangay nga petsa subong nga adlaw mga kabombo, gamay lang gina background, no, sa International Day for the Elimination of Violence Against Women. Sa kaangay nga petsa subong nga adlaw, Nobyembre 25 sa tuig 1981, mga 40 ka tuig na nakaligad, no? Sang ang mga aktivista nga nagapadagan sang konferensya pinaagi sa Latin American and Caribbean Feminist Encuentros, no? Nagmarka sang petsa 25 sang Nobyembre bilang sa bilang adlaw, no, sa pagpakigbato batok sa ginahimo nga pagpang-abuso kag violence batok sa mga kababaynhan. Ilagindihon ang November 25 kada tuig agud nga mapataas kag mapalapnag ang ini nga kausa sa bugos nga kalibutan. Bangod sa ila paglobby kapag duso sa United Nations kun UN nga isa ka intergovernmental organization nga nagaduso man sa mga kaayuhan sa katawhan sa bugos sa kalibutan, ginbaton ini sang UN kag ginhimuan giliyon sang UN resolutions. Rason nga nangin pangkalibutano na ini nga obserbasyon kag selebrasyon ang International Day for the Elimination of Violence Against Women, mga kabombo. Kada mag-abot ang petsa 25 sang bulan sa Nobyembre, kada tuig kaangay subong. So today is International Day for the Elimination of Violence Against Women. Apang kung sumayon ang ginhalinan sa sininga selebrasyon mga kabombo, nagsugod gid ini sa tung 1960 1960 sa may natabo nga assassination sa tatlo ka mga Mirabal sisters o kung mag-ululutod nga mga babayi nga sanday Patria, Minerva kag Maria Teresa nga lunsay mga political activists sa pungsod Dominican Republic sa Caribbean region, no? Ang pagpatay sa Mirabal sisters ginmando mismo sa nangin diktador sadto nagapungko nila nga leader nga si Dominican Republic leader nila or dictator nga si Rafael Trujillo, no? Grabe ni ang Mirabal sisters mga kabombo mo, no? Amo ini sila ang pakig-away batok sa dictatorship sa ila sini leader nga si Rafael Trujillo dito sa Dominican Republic, kag they were involved in clandestine activities against his regime. Kag amo ini kung sa diin November 25 of 1960, the same date today, ini silaya ang ginhungod nga ginpapatay ni Trujillo, gin-assassinate ini sila nga tatlo mga kabombo. Ang last sister nga si Adela Dede was not involved in a political activities at that time. Pero napatay ini siya ikaapat nga sister nila sa Mirabal sister, natural cause ini niya, no? Sa ila sini nga mag-ululutod, no? So subong nga tuig, subong nga adlaw ang obserbasyon, subong nga International Day for the Elimination of Violence Against Women. Ang theme subong ang tema Orange the World and Violence Against Women Now. Okay? Amo nang tema Orange the World and Violence Against Women Now. Amo na subong ang tema. Ang kolor nga orange mga kabombo nagasimbolo gali ini sang more hopeful future for a free, violent society for us women and girls. Tani nag-orange mga kasubong, no? Sige. Sa aton sini nga mga kabombo, again, today is International Day for the Elimination of Violence Against Women. So, kadto na kita sa kasaysayan ni Limuel, 37 years old, sang Banwa, sang Pontevedra. Ang kasaysayan ni Limuel, iyagin siguran pinaagi sa pagsiling Dear Miss Jazz. Maayong hapon sa imo, kasatanan nga mga bombo listeners. Kaangay ko. Miss Jazz, na-inspire man ako nga magsulat man sa akong story, bagod masami ako makarelate kag maka-learn man sa mga stories nga ginabasa mo sa kahanginan adlaw-adlaw nga tanan. Tawagan lang ako sa kay Limuel, 37 anyos, may trabaho, thank God. Bisan may pandemic, padayon ng amon sini kompanya sa pagdalagan sa pihak sa mga pagtilawman. Bes dyan sa edad ko karon nga 37 anyos, manog pangasawa na ako. Kuntani, ugaling kay ang problema ko karon,
Ang akon sini nga girlfriend for 5 years now. Tawgon ta lamang siya sa kay Lulu. In fairness sa akon sinobya nga si Lulu, wala man kami problema mas dyan sumalinsad to tubtob last year. This year, manog 5 years na kami, rason man nga kon wala nagka-COVID kag nagka-pandemic, nakaplano na kami kuntani nga magpakasal last year 2020. O galing sining karon nga tuig Miss Jazz, diri daw nagka-problema kami ni Lulu. Bangod para sa akon, hindi na ko magpaligoy-ligoy pa. Para sa akon, nagbinutig ang akon sining nga nobya. Parte ini Miss Jazz iya sining ex-boyfriend nga hindi ko lang paghingadlan. Sadto nakilala ko lang iya sining ex sa nagsugat anay kami nga 3 dira sa isa ka mall sa Bacolod sa naglagaw kami dira. Sang nagapangaluyag pa lamang ako sa iya, wala gid ni Lulu na mention or na istorya sa akon iya sining ex-boyfriend nga amo ang nasugatan namon dira sa may Bacolod. Kung wala namo nasugatan Miss Jazz, wala gid na mention ni Lulu sa akon iya sining ex-boyfriend. Para sa akon Miss Jazz, wala man problema kay ti ex gani tapos na to. But silingon ako na yang iya sining boyfriend. O galing Miss Jazz sang last year, mga talipuspuson, mga Disyembre na to Miss Jazz, kag this year, wala ako nakibalo kay permi lang kami hindi makakita na bangod sa pandemic. Taga-diri man lang siya Miss Jazz sa Negros, si Lulu, pero nagka-problema kami sang wala na kami nakakita na uli ko na labaluan Miss Jazz nga nagpakikita naman gali ining akon sining nga girlfriend siya sining nga ex-boyfriend nga nasugatan namon sadto sa mall. Para sa akon ni Miss Jazz, wala man kuya, hindi kuya ya jealous guy, pero ang gina pato-pato gid sa akon si nobya karon nga si Lulu sa akon nga puwerte kuno sa akon kay imunan kay amo ini karon ang amo si problema kay nga wala ako nakibalo Miss Jazz nga nakit-anay sila sa iya sing ex-boyfriend, the same ex-boyfriend niya nga sugatan namon nga wala ako gani nakibalo kun wala namon na sugatan nga may amo ni siya gali nga ex-boyfriend, amo ning talpulano nga nangin ex niya kay wala gid siya sa may na istorya sa akon. Ang iban lang. Kay gali Miss Jazz ning ex-boyfriend niya antes pa man sa akon. Jutaya na malang gali sila iniya Miss Jazz magpakasal. So daw nadalman bala ako nga siling ko nagkit-anay kamo gali sang imo sing ex-boyfriend nga wala ako ay nakahibalo. Sunod sa kay Lulu way man problema. Kay nga close siya kuno sa ila sini nga bala sa iya si maginikanan. Pero ang akon da punto Miss Jazz nga wala siya nanugid. Ano ang rason? Plus pangadaan nga napadalman ko ang ila siniya nga nagliligad. Ti siling ko big deal gining iya sini nga ex-boyfriend gali. Ang akon malamang bala Miss Jazz nga kinanglan tani mangin true kami sa isa ka isa. Nihoy nihay wala gid siya isang may na sugid sa akon nga oy. Pwede ko kaupod sa ako si ex-boyfriend, wala naman kami pero friend naman lang kami, okay lang. Wala gid. Naibaluan ko na lang sa amon man siniiya nga suod nga abyan. Naka-mention sa akon nga nakit-an niya si Lulu nga akong girlfriend nga upod ang iya sining ex-boyfriend nagakaon-kaon kuno Miss Jazz sa isa ka kalanan. Tinaglain gid ang buod ko sumugod sadto asta subong Miss Jazz amo ning akon sining issue. Kag para sa ako naman nga girlfriend nga si Lulu hindi ko no maayo kay ti nangin siloso kuno ako. Pero Miss Jazz may punto ako. Gusto ko lang nga maging honest kami sa isa ka isa. Naibaluan ko lang gani ang nagpakikita siya sa iya nga ex-boyfriend although he is already an ex pero wala ko kabalo Miss Jazz nga upuray gali sila nagkaon sila sa isa ka kalanan. Amo na Miss Jazz ang akon sini nga issue nga sa subong amo ni ang akon sini iya nga problema. Lang daw ako pa yang malain. Amo ni subong on the rocks ang amon sini iya nga relasyon. Kag amon si pagpakasal do napahigad na ang plano namon magpakasal. Anong buhaton ko, Miss Jazz? Tubtub lang madiri ang tagpadala si Limuel, 37 years old, sang Banwa, sang Pontevedra. Well, Limuel, salamat gid sa imo si matahom nga kasaysayan, no? Insakto gina
sa tanan nga relasyon, isa sa mga importante nga ingredients, damo ingredients, bisan sa boy and girl relationship lang, pero how much more sa mag-asawa. Ang ginatawag ba lang nga, honesty, no? Ang pagkatampad nimo. Sa nasiling ko na gani sa isa ka relasyon nga dapat may transparency, wala sa may ginatago, no? Although ako unta ex naman to niya, wala man kay sa nobya mo, wala naman sila. Pero bangod kay ti nangin issue para sa imo kay nga wala gid siya abi, makon kun layo anay kamo kag wala nagi kamo iya sang communication nga magamba nga hindi siya makapanugid sa imo kag naghagad abi sa iya sa naghagad ang iya sini nga ex kag ginhambalan siya nga pwede ko kaupod, pwede ka kaupod sa akon na pamahawan ta ka or whatsoever. Mayo lang kun wala cellphone, wala sang social media, wala sang telepono, wala sang communication ti do maulo intindihan mo pa pero nang may communication ka mo anytime pwede gid siya makaano sa imo, makatawag kag maka-inform, no? O galing kay ti siguro daw naalang-alangan man. In fairness man sa imo sa girlfriend nga si Lulu, giving her the benefit of the doubt, no? Daw para sa iya siguro nga ti wala naman ni para na lang wala sang problema, no? Hindi na lang kumanugid kay ti suno pa sa imo nga girlfriend, she is claiming wala na gid man sila sang ex niya kag friend naman lang sila, no? Pero on your part as a boyfriend kag knowing nga napadalman mo ang ilan sini iya nga natabo sadto gali nga jutaya na lang ni gali ang iya sini nga ex-boyfriend sang imo sa girlfriend nga si Lulu nga magpakasal sila. But silingon daw nagdalom ya. Dalom ang ilan sini iya nga kahapon lamang. That is why nga nangin big deal sa imo, no? Limuel mas manami antes pa manimo nga ano ni nga padalman kag letting it ano lang bala nga magdako ang problema, no? Istoryahanay kamo ni Lulu kanugon sa inyo sing 5 years, no? Sa amo lang na istoryahanay kamo kag prangkahanay kamo kung ano gid bala kag iron it out pinaagi sa inyo sa pag-istoryanay. Hapos lang na ang importante da you're willing, no? Nga mapacify kamo, you're willing to know the truth kag makaistoryahanay kamo ni Lulu for the sake sa inyo siniiya nga na-invest na nga madugay nga tinuig. I'm sure invest sa kwarta and most of all invest sa inyo siniiya nga balatsagon sa inyo sing feelings. In fact, may plano na kamo gali nga magpakasal, no? If you are willing, no, to fight for your relationship with Lulu, why not, no? But at the same time, sa nasiling ko na pangamuyo gid. Parang pangamuyuan mo kay I'm sure, no, ang Diyos yung pamati kag kun si Lulu para nagid sa imo kag ikaw para sa kay Lulu, He will make a way. All you have to do is to bend your knees and ask for wisdom, ask for solutions, ask for strength sa sining ginaagyan ninyo karon, no? Kung i-weigh nato ang tanan, no, Limuel, hapos lang ni kung open kamo ni Lulu magpakig ang ginatawag bala humility, no? Magpakinubo kamo nga duha kag maistoryahanay kamo kung willing kamo ya nga ma-iron out ang inyo sininga problema kung ginapalangga nyo gid ang isa ka isa, no? Ang ginatawag ba lang forgiveness, no? Forgiveness, honesty, love, etc., etc. These are just a few of the so many ingredients sa ginatawag ang mangin strong na klase sang relationship ninyo bisan boy and girl relationship ni subong ang inyo nakagumplano ninyo magpakasal nga kamugid, so try to fight for it, okay? Limuel, salamat gid. Like kita sa panahon makabombo, it's bye time na, but before that ari anay aton si words of wisdom, precious words of God from the Holy Bible, and this is taken from the book of Psalm chapter 32 verse 5, mga kabombo, or verse 7, nagasiling, no? I-shorten ko na lang ini. You are my hiding place. You will protect me from trouble and surround me with songs of deliverance. We are talking here about God, that our God is our hiding place. Pwede ginato niya mapanaguan if we feel fear and if we feel so weak, no? Pinaagi sa pagpangamuyo ang aton si Ginoo, our wind beneath our wings, no? You are our hiding place, God. You will protect us from trouble
and surround us with songs of deliverance. May kanta na siya. You are my hiding place. You always fill my heart with songs of deliverance. Whenever I am afraid, I will trust in you. Lagi tayo sa panahon is bye-bye time na. Inisagyapon niyo alagad sa kanginan Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo. God bless us all. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent, overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio